Maayong adlaw sa tanan. Ako si Ira A. Bautista. Subong akon pagabasahon ang isa ka binalaybay nga may titulo sa pagdumdum ko sa imo halad kay Sir Leo nga ginsulat ni John E. Barrios. Sa pagdumdum ko sa imo, nangintatay ko ikaw sa pagsulat. Gintudloan mo ako nga isipak ang tiko sa tadlong. Gintudlong mo sa akon kung ano ang abstrakto kag konkreto. Gintimbang mo pagani kung ano kabugat sang universal, kag kung ano ang haygas sang partikular. Wala ko pa man nalimtan ng imo hambal. Ang aton kalibutan, hindi maluwas sang binalaybay nga gustong maghambal sang iya buot silingon. Sa pagdumdum ko sa imo, ginsugo mo ako nga tipunon ang mga pispis sa kaumhan. Tudloan sila sa pagkanta sa lingwahe sang mga pikoy ka magsaot ka pareho sa isa ka balerina samtang nagatabok sa kalsada. Pabayi ugaling ang mga nakibot bangod sa akon nga mga singgit kapareho sang lintex kag iyogs. Total mas bugat pa sa gihapon ang moderno nga pulong sang sa tradisyon. Sa pagdumdum ko sa imo, wala mo ko gintudloan sang pagsulat o kung ginsugong nga pakantahon ang mga pispis. Ginbuksan mo sa akon ang isa ka kalibutan, nga pwede ko akuon nga akon. Sa kalibutan ko nga ini, akon nakaistorya, ang kuring nga may handong makilala, ang lamok nga nag-intra sa politika, ang bisikleta nga akik sa mga sumilimba, ang anino nga nagpatay sang akon kasadya, ang tamaw nga ginpalaya sa isa ka isla, ang bus nga ginsakyan sang isa ka aktivista, ang pintor sang mga bangungot, ang labandera nga kaangay ni Sisa, ang mga speaker nga ginwasay sa isa ka plaza, ang estatwa nga nagpaurahab sang ulan, para ang tanan sa akon nga mga karakter makalabot sa lugar nga ginatawag nga tawaya. Subong, tanan ini sila akon pagasuguon. Akon nga pagasulaton nga ikaw ila sugaton kag dalon sa tawaya. Sa diin, ang nakasulat nga binalaybay, sugilanon sa laswela wala untat nga ginabasa, mabatian makitaan, para sa imo nga wala kamatayon nga kasadya.